Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Husto si Agustin. Mabuot matuod ang iya pamilya. Kagsang usisaon nila ako, kundi na ako naghalin. Apang wala ko sang ginsugid sa ila. Ginpapati ko sila, nga wala na ako sang nadumduman sa nakaligad ko. Kag amoy na ang gusto ko nga patihan sang tanan. Tungod hindi na ako gusto, nga balikan pang ako nakaligad. Kag si Agustin, mabuot siya sa akon. Kag nabatsyagan ko, nga nabihag siya dayon sang katawom ko. Gusto ko nga balusan ang kaayo niya sa akon. Gani, antes pa maulihi ang tanan, mapaalam na ako sa ila. Mahalin na ako diri buwas mismo. Ano? Kagsatiin ka naman makadto. Bahala na. Nga ba nga kinahanglan mo pag nga maghalin diri? Hindi ako nagkakabagay diri sa inyo. Ba, anong bot mo sa lingon? Palihog. Magpati ka sa akon. Kapahamakan mo ang mangin kabaylo. Kung ipamilit mo nga magpabilin ako diri sa panimalay nga ini. Hindi ko'y kumahang pa na. Hindi na lang pagtinguhaing hangpon. Kabudlay hibaloon sang tanan. Komplikado ang kabuhi ko. Handa ko nga pakamahalon ka sa pihak sang tanan. Hindi na lang pag-ipamilit. Makakita kagid sang babae nga para sa imo. Pero hindi ako. Hindi Agustin. Maris?
nakita ko gid ang kasubo sa nawong ni Agustin. Masakit para sa iyang pagbihi ako sa ila panimalay. Ay, kung nakahibalo ka lang, Agustin. Apang hindi pa panahon, agod magpatay ako liwat. Kag magkaon sang preska nga unod sang tawo. Gani kalitan ko ina. Agod maluwas ko ang kabuhi ni Agustin. Ari na ako sa simbahan. Diri ako nagdiretso. Kag makita ko diri sa gwa pa lang ang duha ka estatwa sang anghel nga nahuman sa bato. Daw kasubong bala nga ginaimbitar ako. Ay, nadumduman ko lang ginhambal ni Lola sadto. Ang isa kuno ka rason kung nga ang gusto niya sa simbahan. Inatungod na kahibalo siya nga sa sulod sang building nga ini, hindi siya pagsikwayon. Handa ko no nga batunon sang mahal nga Diyos ang mga kasubong namon nga mga aswang. Apang, wala ako nagsulod sa simbahan nga ini, agod magpalapit sa Diyos, kundi ang magpanukmat. Sukmatan ko siya. Kung nga ang gintugan niya ako nga amo sini. Nga kinahanglan nga may mga tinuga nga kasubong ko. Oh, hindi ko gusto ini. Wala ko inigin pangita o kung ginhandom. Apang, nga kinahanglan ko nga mag-anto subong. Mayabi bala pagwa sa sumpa nga ini. O kung tubtubuhi ako nga pasanon ini. Pareho sang pagpasan ni Jesus sang krus. Oh, kuntani. Pareho man ako ni Lola. Nangin mabakod sa pagbaton sang iya kapalaran. Ako, ambot lang. Hindi ako sigurado kung maabot pa ang adlaw nga mabaton ko ini. Nagdako ako nga isa ka normal nga tinuga. Sang sobra sa 18 anyos. Pero subong, hinali ko lang natukiban ang matuod ko nga pagkatawo. Lola! Lola! Oh, ba? Ang akon kulintas. Amoy na nagluwas ang kabuhi ko. Natuluan siya sang akon mga luha. Abang, hindi ko ini pagpahiran. Pabayaan ko ini. Nga huluman sang akon mga luha. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Iha? Oh my. Nakabati ako sang tingog. Kag nagdasig ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Daw isa ka sapat nga nakakita sang iya kalanon. Iha? Tingog bala ini sang Diyos. Mabalikid ako. Ba? Lalaki? Kagwapo siya. Kasubong ni Dante. Kag maayo ang iyalawas. Nagasuksok siya sang puti nga panapton sa ibabaw. Kag nagapantalon sang itom. Kag kabuot sang iya nawong. Bay dako ka bala nga problema, iha? Kung gusto mo nga mag-isanon, sige. Bayaan ko ikaw. Apang kung handa ka na magpakighambal, ato lang ako sa kumpisyonaryo. Ma, ato. Nagsulod siya sa isa kagamay nga kwarto. Nakahibalo ako kung paano magpangumpisar. Kag nakahibalo ako nga pari ang kahambal ko. Ano balang buhaton ko? Mangumpisar bala ako? Suno kay Lola. Wala ko no ginasugid sang pari. Sakay bisan sino ang ginkumpisar sa iya. Tungod supak ini sa ila kasuguan. Supak sa ila kasuguan bilang alagad sang Diyos. Ano abi kon? Isugid ko sa iya ang bahin sa matuod ko nga pagkatawo. May mahimo pa bala siya sa akon? Daw ano katampad ang alagad sang Diyos nga tumano ng isa kakasuguan. Kagbuligan ng isa kakasubong ko. Kadtuan ko ang pari. Kaluyan ka sang mahal nga Diyos sa imo pagpakanubo, anak. Ano ang gusto mo nga ikumpisar? Paano ko bala sukuran? Kalain sang pamatsyag ko. Nga abala nga daw lain na nagsulod sa akon kaisipan para sa pari nga ini. Hindi ka magkahuya, anak. Kalain, kid. Ang pamatsyag ko sa pari nga ini. Isa ka manamit nga pagkaon. Sa diin, nagatulo ang akon laway. Nga matilawan siya. Kalain na gid sang pamatsyag ko. Daw nagakurog ako sa kagutom. Matindog ako. Hindi ako magpabilin diri. Magwa ako sa kumpisyonaryo. Hindi ako magpangumpisar. Lain ang gusto ko nga matabo. Nakabati ako sang sigit. Kag didto naghalin sa sulod sa simbahan. Oy, sigurado nga nakita na nilang bangkay sang pare. Nga wawa na ang dughan. Kag wala na ang iya kasing-kasing. Lola,
Patawad! Hindi ko na mapunggan ang gahom nga nagaulipon sa akon. Mabalik na lang ako sa kabukiran. Wala na ako sang mahibo. Kundi batunon sang hugot ang akon pagkatao. Apang, hindi ako gusto nga ang aswang ang magkakugmat sa mga katauhan. Dito sa kabukiran, dito ako nagakabagay. Amo ato ang akon paraiso. Sa diin, hilway ako sa bisan ano nga buhaton ko. Bilang isa ka aswang. Apang tingwaan ko nga hindi na ako magkaon kag magsuyop sang dugo sang tao. Kundi iya na lang sang sapat. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Magabiyan, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaan namang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
Hatak ang ganabalamag sa batsang pamangkot nga naghibi ka? Ini bangod masaming nga nagapalamarok ang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung ginatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sa luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata, ang mahapos ba diskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gaginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, Hindi ko kaya ang wala sang katapusan nga pamangkot. Kag tungod ko no guilty ako sa kamatayon sa akong pamilya. Then, I must be guilty sa kamatayon sa akong pasyente. Kag kung wala ako naghalin mismo sa among ospital, mahimo nga mapilitan man gihapon ako nga mag-resign. Kag sugod sadto, nagsugod ka na sa pagpangita sang kalinong? Gintulok niya ako. Kag hinali lang nga daw nagdulom ang nawong niya. Abi mo? Hindi ako makaibalo kung anong dapat ko nga pinsaron sa imo, Miss Mendoza. Ginpasugtan ko ikaw nga pamangkoton ako. Labaw sa kay bisan sino sa sulod sang malawig nga panahon. Apang wala ko sa nakita nga malisya sa imo. Siguro, hindi ikaw ang tipo nga hindi man basta ginabaton ang mga nasulat sa pamantalaan. Kag wala man ako nagdiretso sa duog nga ini, kaupod ang isa ko kaamigo nga doktor. Duha ka tuig man kami nga nagmedical mission sa Kaiping nga Banwa. Apang nagpakasal siya sa nobya niya. Gan isahano na lang ako. Didto kag nagdesisyon ako nga magkadto sa duog nga ini. Kag tapuson ang research nga nasuguran ko na. Kag pagkatapos ang research, di na ako mapadulong gikan dire. Wala ako makaibalo. pero kinahanglan mo gihapon nga magbalik kung sa diin ka naghalin. Hindi mahimo nga magpadayon ka nga amo na lang sinitubtubsan o Julius. Ba? Daw kapasitive gid sa imo katama. Kwan, ang buot ko silingon. Sorry. Of course. Siguro, wala na ako sang labot dira. Pero nangin kabahin na ako samtang nagapamati sa imo. Tungod siguro sa mga training ko bilang isa ka travel writer. Okay. Amoy nang unang sensible nga mga tinaga nga nabatian ko. Bahin sa bagay ngayon. Kag may mga abyan ka? Sigurado nga suportahan ka nila sa hitabo nga ini.
Sa banta ko, wala ko nakaangkon sang madamo nga mga abyan. Naaman. Siguro nangin masako lang ako. Ang mga abyan sang asawa ko siguro, ma-imagine mo kung anong ginahambal nila batok sakon. Ang iban ko nga abyan sa ospital, may mga nag-aapin sakon, may ara man nga nagakontra. Isa man ina sang rason ko nga naghalin ako. Apang kinahanglan mo gihapon nga magbalik. Hindi ako sigurado kung may kusog pa ako kung magbalik pa ako o kung may kaisog man. Ang kasubong ko daw puno sang kapayas. Ang babakod nga nagatindog, apang lahong ang satunga. Wala ako nagapati nga amo kasi na. Um, Mas maayo gid kung pamatud-an mo nga wala ka sang sala. Nga inosente ka. Inosente ka sa kamatayon sang amo nga pasyente. Bisan dira na lang. Mabuligan mong kaugalingon mo. Please. apang kinahanglan ko gihapon ang bulig halin sa iban para mataboy na. Kagula ko makahibalo kung kay sino ko ina pangayoon. Subong lang ako nakasugilanon sang bahin sa akon. Kag dapat ang imo problemang solbaro naton. Kag indeng kay sa akon. Gusto ka? At adali na. Mapadayon kita sa mga buluhaton ko. Gusto ko naman nga magkadto sa mga talamnan. Well, dito kita sa lugar sa mga ate. Nalipay ako sa nasaksihan ko nga pagbaton sa mga ati sa imo sa ilang komunidad. Di pa serbi pa sila sang merienda sa aton. Tinanok nga saging kag kamote. Mga mabuot sila. Kag mamag-an nga akong pamatyag kung silang kaupod ko. Nakita ko man nga nalingaw ka sa pagpakighambal sa ila. O ano? Mapadayon pa kita? Tama na lang siguro ini Kay basi kung mahapunan ako pabalik sa ginadayunan ko sa ubos. Okay. Pero maghapit ka na sa balay. Para nga makapahuhay ka sa makadali. Antes ka magdulhog. Magpungko ka diri, oh. Salamat. Kung hindi ako magsala, nagapananakit pa pating kaunuran mo ay. Gani ginasuggest ko nga sa madason na lang naton kadtuan ang iban nga site. Kag ginasuggest ko nga buwas among imo writing day. Husto ka. Kag kuntani. Madumduman ko lang ang tanan nga ginapanghambal sang ate nga ginsugilanon mo kaina. Ginagamit mo man ang notebook mo kag kamera kaina. Kung sa bagay. Ang madason naton nga kadtuan, among tinago nga mga kuweba nga wala pa nahibalaan sang kadamaan. Salamat Gusto ko gid ina. Gusto mo nga magpangapi antes ko ikaw idulong sa dulunan? Salamat na lang. Apang busog pa ako sa ginpamahaw sa aton sa mga ate. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala?
Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Malapit na lang kami sa dulunan. Apang do hindi pa ako gusto nga matapos ang amon pagsugilanon. Abi mo? Sa tong una naton nga pagkitay, atong gin-rescue kong notebook mo, kalain sa ginapaminsar ko sa imo sadto. Ha? Tungod ba lang careless ako? Hindi. Ano man gali? Kaya ang laom ko, isa ka man kasahi sa mga tao nga ginakaugtan ko. Kag ano naman nga klase sang tao ang ginatumod mo? Mga reporters. Nakaangkon ka bisang malain nga experience sa ila. Apang hindi man tanan monster. Siguro. Pero hindi lang ako pagsuguan nga mangin polite sa ila. Akig siya sa mga reporters? Dorina? Yes? Gusto ko nga magpasalamat sa imo. May mo nga nakabulig ako sa imo subong adlaw. Apang tuman kadako sang nahimo mo para sa akon. Kinuyatan niya ang kamot ko. Kaginpisil sang mahinay. Hindi ko gid malimtan ang adlaw nga ini. I've been turning point in my life. And thank you. And I will keep in touch. Sige. Ato na siya. Mabatsyagan ko pa ang kainit sang iya palad sa akon kamot. Kun kaina, tuman katahom para sa akon ang adlaw nga ini. Subong, daw amat-amat na nga nagdulom. Wala siya makahibalo. Nga nagasuksok ako sang maskara. Kag daw hindi ako makahibalo. Kun bala, ipadayon ko pang akon bulaton bahin sa iya kabuhi. Tungod isa ako sa ginasiling niya nga mga ginakaugtan niya nga mga reporters. Kag karon nga nakuha ko ng tanan nga bahin sa iya kabuhi. Mapaalam na ako sa iya. Mapauli na ako. Kag dalon ini sa amon editor. Para nga i-publish ini sa mga pahayagan. Apang imposible nga mabuhat ko pa. Tungod mas lang nga naguba na gid ang pagsalig ni Julio sa akon. Subong pa lang. Do ginapananaw ko na ang nawong niya. Nga puno sang kaakig. Kagang iya kasing-kasing. Puno sang pag-ulikid kag pagpalangga. Ay, ano ba lang dapat ko nga buhaton? Sulaton ko ba lang kasaysayan sang iya kabuhi kag magpanago? Para nga hindi na kami magkita ay. O kung isugid ko kay boss, nga ginauyatan ko na ang life story ni Julius. Apang hindi ko na ini pag-isulat. Kag mag-resign na lang. Ay, nabudlayan ako magpili. Apang nakahibalo ako kung ano ang dapat ko nga buhaton.
dali. Kag may duha pa kasi mana ako sugod subong nga adlaw. Kag madamo pa ang mahimo nga matabo sa sulod sang panahon nga ina. Kag kinahanglan ko ang duha ka semana nga ini para nga indi man maminsar sa akon sa malain si Julius bahin sa akon hinali nga pagkadula dire. Basi pa lang kung makaangkon ako sang kaisog agud nga isugid ko sa iya ang bahin sa buluhaton ko. Ay, ang maayo pa, mahimo ako sang notes. Hindi ako makapokus. Ang mayo pa, mawalking ako. Basi pa lang kung may mapinsaran ako nga paagi para nga masolbar ang problema ko nga ini. Ay, amo man gihapon ang natabo. Wala sang bisan isa ka idea na nagsulod sa kaisipan ko. Pamatsyag ko. Daw nangin manhid ang utok ko sa nagakatabo. Ay, ang mayop. Mabalik na lang ako sa ginadayunan ko. Hi. Oh? Ginkibot mo ako Sorry nga nagkadto ako nga wala makabaybalo ha. Pero excited na ako nga masugiran kasi ni. Oh? Ano bala ina? Imbitahon ko ikaw nga magbiyahe pakadto sa isa ka bantog nga beach resort. Ha? Ay, nga aman. May tinipon-tipon nga buhaton dito. May isa ka asosasyon nga may tinipon-tipon dito eh. Nga gina-manage ko. Kagusto ko nga mag-upod ka sa akon. Asosasyon? Oo. Anibersaryo namon eh. Gani kinahanglan namon nga magtipon-tipon dito. Gani dito kita madiretso halindiri. Ate, sige. Hulata lang ako sa makadali. Kay mahimos lang ako. Hindi ako makahangop. Nga abala nga amo na lang sinikabugnaw ang akon pagtamod kay Lionel. Ano palang natabo sa akon? Do kasubong pala nga nadulaan ako sang gana nga magupod-upod sa iya? Nga aayhan? Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto,
amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Magdamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon
diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Salamat gid Rosalyn. Kaayo gid sa imo. Ate sige Sugot na ako. Basi kon mag-ayo naman si nanay, boss. Makapadayo naman ako sa pag-obra. Ako na lang ang bahala nga magsugid sa imo amo. Kag nagapati ako nga mapasugot siya nga ako lang anay ang masali sa imo. Ay, salamat gid Rosalyn ha. Maglakat ka na dito sa wala pa mag-abot ang alas 5 sang hapon. Kay ikaw pang maluto sang panyapon para sa iya eh. Ati oo Ako ang mahibalo. Ati pa na lang si nanay mo. Wala ako maghuna-huna. Nga makaangkon ako sang kahigayunan. Nga makapalapit sa akon anak. Kag masugilanon ko siya. Nakahambal ko na siya sang adlaw sang nagkadto ako sa lubong ni Peter. Si Rom na sadto sang maabtan niya ako sa lubong ni Peter. Kag nakahibalo ako nga wala niya ako matandaan sang maayo. Ay, pero nagpakilala ako sa ngalan ko nga si Rosalyn. Wala niya ako makilala nga iya Iloy. Kag hindi ko ina mabuhat nga magpakilala sa iya. Tungod nagpanumpa ako kay Peter nga mahimo ko lang nga makita siya sa malayo. Kag nakilala ko ang iya Iloy, si Muli. Apang si Muli, wala siya makakilala sa akon. Siya ang ginkilala nga Iloy ni Rosie. Kag ako, wala sang mahimo, kundi nga lantawon lang siya sa malayo. Handa ako nga ihatag sa iya ang tanan. Basta mahakos ko lang siya, bisan makadali lang. Kag subong, mahimo na ako nga makapalapit sa iyo. Kag masugilanon siya. Ikaw si Harry? Oo, Tita Muli. Ako si Harry. Nakita ko nga samtang nagahimos ka sang kabayo. Wala pa huway ang burabalikid mo sa balay. Si Rosie gusto mo nga makita. Masakaw siya sa pagtadlong sa mga papeles nga gin-report sang imo amay. Gani ikaw ha? Magtutom ka sa imo trabaho. Kung hindi ka maluyag, islan ka bilang manug at tipan sang kabayo diri sa kwadra. Ano? Islan ako diri? O nga Nagapati ka pala nga hindi ka maislan kay anak ka ni Veronica kag ni Primo. Wala akong nagakanugon sa imo. Bisan paryente ka pa namon. Kung makita ako nga nagatinamad ka, pahalinon ko ikaw. Hindi ka ang tag-iya sa mga kabayo ngayon eh. Ako ang Iloy ni Rosie. Kag mahimo ko ang tanan nga mahimo ko diri. Ano? Nakita ko nga sa piho ka kung mag-asta diri. Hoy, sulugoon ka lang diri.
May isugo ka bala, Tita Muli? Wala. Ginapahanamdom ko lang ikaw. Kag hindi mo napagkalintan, ha? Tara ka na. Halinsang una, siya nag-aupod kay Rosie. Ang hari nga ina. Kag subong dako na siya. Kag gwapo pa nga lalaki. Kag hindi ako maluyag nga mabihag niya si Rosie. Hindi ako maluyag nga matabo ina. Hindi ako maluyag nga may magpahilabot sa akon gusto nga matabo diri sa duta nga ini. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman na wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madali na lang maghapon. Apang wala paghihapon makabalik si Ising. May natabo bala sa iloy niya? O ba? Si nanay. Ato sa likod sang balay. Nagakaayos siya sa mga tanom niya nga bulak. Ay, malipayon gid ako. Tungod ari ang akon iloy nga kaupod ko. Kag hindi na kami magbulagay paliwat. Ay. Oh, ba? Magsulod ka lang. Ba? Isa ka babayi? Kag medyo may edad na. Nakaantipara pa. Kag nakapamungos. Mayong hapon. Maayong hapon man. May kinahanglan ka? Oo, ma'am. Sino ka? Asawa ka bala sang isa ka obrero sa uma? Hindi, ma'am. Ako kuno ang masal kay Ising nga kabulig mo diri. Ano? Ikaw ang masal kay Ising nga kabulig ko? Oo nga may natabo bala sa iya? Ang iya iloy, ma'am. Nagagrabe subong. Kag hindi niya mabayaan. Gani nga nagpangabay siya sa akon. Nga ako lang kuno anay ang masali sa iya. Kay hindi gid siya makahalin eh. Buwas ko no, ma'am. Pwede na niya nga mabayaan ang iya iloy. Kag mabalik siya diri. Hindi nagkinahanglan nga magpasali pa siya. Pwede man siya nga maka-absent Kay okay lang ina sa akon. Wala siya sang tion nga makahatag sang pahibalo diri, ma'am. Amo ina nga ako na lang ang iya ginpakadto diri para nga magsali sa iya. Kuna mo. Sige, sugot ako. Apang sili nga siya ha. Nga pwede lang siya nga maka-absent. Hasta nga mag-ayo ang iloy niya. Kwan abi, ma'am. Hindi siya gusto nga mabuhinan ng iya sweldo. Amo lang inang ginasaligan niya eh. Ihatag ko sa iya ang iya nga sweldo. Ihatag ko tanan sa iya. Bisan pa nga nag-absent siya. Bilang bulig ko na lang sa iya. Ay, salamat gid, ma'am ha. Kaayo gid sa imo. Ate ma'am, maluto na ako sang panyapon mo. Makadto na bala ako sa kusina? Sige. Magsunod ka sa akon. Sige. Ara. Amoy ng kusina ha. Kagbahala ka na dira Oo, gali. Sino gali ang ngalan mo? Ay, ako gali si Usang, ma'am. Tawag lang ako kay Chay Usang Sige. Magpadayon ka na lang dira ha. Ara dira sa refrigerator.
Makakita ka dira kung anong gusto mo nga lutuon para sa akon. Kagaw gali, pasubrahan mo ha. Tungod ari diring akon iloy eh. Ha? Iloy, ma'am? Oo, ari diring akon iloy. Gani sa kupon mo siya sa panyapon. Ati, oo, ma'am. Sige, dira ka na. Ato na siya. Ang iya iloy. Ari na. Apang wala man ako makabati. Nga ari na galit diri ang iya iloy. Kilala ko siya. Siya si Molly. O hindi. Sa hindi ako makapati sini. Apang wala niya ako matandai. Wala siya makatanda sa akon. Sang gabi nga ato nga naabtan niya ako sa lulubngan ni Peter. Ang akon anak. Katahom sa iya. Kag baluluyon pa. Ay. Malipay gid sini si Ising. Kung makahibalo siya, nga hindi pagbuhina ng iya sweldo. Bisan pa nga hindi lang anay siya magtrabaho diri. Sino ka? Sino ka? Anong kinahanglan mo diri? Siya. Ikaw ang kabulig diri? Siya si Molly. Ano ka, bungol? Ginapamangkot ko ikaw. Ate, kukukwan. Hindi ako kabulig diri. Nagsali lang ako sa kabulig ninyo nga si Ising. Kaya nagamasakit ang iloy niya. Ano nga nagsali, ha? Himalina mo nga kawatan ka mo? Kagbalibad lang sal-isal-ing ina? Amo inang matuod, ma'am. Hindi mahimo. Hala, pauli. Sila nga siya. Nga kung hindi siya makabalik, buwas, fire out na siya. Nakatapos na kami sa Gilano, Nay. Siya ang mabulos, tugtog nga mag-ayo ang iloy ni Isting. Rosie, hindi ka magpati dahil sa mga tao nga wala mong pa makilala. Hindi man kami malain nga tao, ma'am. Chay Usang, pasayuhan na lang si Nanay. Nagapaniguro lang siya eh. Tungod duha lang kami ang tao diri sa balay. Halala. Magluto ka na. Kay pangtrangkan kong pertahan kag mintana sagwa. Ate, oo, ma'am. Madamo manggalit diri sang pwede nga maluto. Ay, nakaluto na ako sang adobo nga baboy. Kag tinula nga isda. Ay, kabay pa nga maluyagan ini ni Rosie kag ni Molly. Kasuplada kay Molly. Pero wala siya makahibalo. Nga nagabantay ako sa ila ni Rosie. Kung ginadulong niya ini sa eskwelahan. Kag nakita ko nga, masami niya nga ginakusi si Rosie. Hindi gani. Ginapakdol niya inisang libro sa ulo. Kag nagbatsyag ako sang kaluoy sa akon anak. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang iyong pinapasan, wag ka
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!